Sa iban pa nga balita, natukiban na sang quick response team sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang fault nga nagtuga sang makahalalit nga 6.9 nga linog sa Cebu. Suno sa ahensya, nakita sang team ang onland extension sang fault sa Sitio Looc, Barangay Nailon sa Bogo City. Ginpahayag nga gin-survey sa mga opisyal ang tubtob 1.5 kilometers nga paglitik kag padayon pa ang verification. Pahayag sang Phivolcs, lakip sa mga ebidensya nga nakita sa lugar, amo ang mga crack sa duta, mga pressure mounds kag mga fault scarps sa sulod sang deformation o deformation zone na may kalapadon sang 2 ka metros. Ginpangalanan sa ahensyang bago nga fault bilang Bogo Bay Fault. Sa subong, naka-record ng Phivolcs sang 4,581 aftershocks, umpisa sa nag-igo ang magnitude 6.9 nga linog. May kabaskugon ini nga humalin sa 1.0 tubtob 5.1. Padayon naman nga ginabisuhan sa ahensya ang publiko nga mangin alerto bangod apisar nga ginalauman nga maghagan-hagan nga masami nga aftershocks, posible sa gihapon nga maka-record sang mabaskog nga aftershocks.